Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Today is Wednesday, Merkulis kita mga ka-aksyon nga presentation sa atong panatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Kung natin balikan ang atong mga kasaysayan, today is the birthday sang ginakabing chairman mga ka-aksyon sang kompanya nga nagapanag-iya sa Action Radio Bacolod, ang Manila Broadcasting Company, nga si Mr. Fred Elizalde. Amo manining adlaw kung saan mga ka-aksyon sa atong 1960s ginsugod ining Aksyon Radio Bacolod. Bilang lipot nga pagbalik sa kamaragtaso kung kasaysayan sang istasyon mga ka-aksyon, Aksyon Radio Bacolod nagsugod sang iya nga operation sa sulad sang La Carlota. Amo ning pinakauna nga operation sa administrative building sang sadto ginapanagyan sang pamilya Elizalde nga Central Azucarera de La Carlota sang 1960s. Nagsugod din ang Aksyon Radio Bacolod bilang isa ka small community radio station nga sadto may ara sang original nga call sign nga DYEN. Ang mga ka-aksyon na ginagamit bilang pila sa mga pioneer broadcasters nga nagsugod yun mismo dari sa probinsya sang Negros Occidental. Tubtob naman sa deklarasyon sang martial law kung saan ininiman ang nalakip sa mga ginpasira nga radio station. Pinakatuig ang makaligad, nagresumo kung nagpaday ng operasyon sang DYEZ na from DYAEN kag ini ginakabi nga pinakadominante nga news and music station before the proliferation of FM station. Sa mo sila nga tiyempo gintawag ining Aksyon Radio Bacolod nga DYEZ, Sunshine City Bacolod. Kagang localized version mga ka-aksyon sadto sang Manila's DWIZ nga ginapanigyan sadto sang Aliw Broadcasting Corporation. Kagkabulob na kamo mga aksyon nga ining istasyon nagasimbolo sa pagpakalangga sang great father ni Mr. Fred J. Elizalde para sa iya nga si Don Manolo Elizalde. Kay ini ginakabing nga istasyon birthday gift para siya mismo nga bata mga kaaksyon. By the 1980s, ang DYEZ ang nagsaylo sa programming to full-time news and public affairs. Kag ginislahan ang iya nga pangalan from Radyo Balita amo ning bantog sa unang Radyo Uwang. Until finally, nagsettle ini widely perceived bilang pinaka-appropriate nga name sa mga dynamic news and public affairs station sa bilog na Pilipinas. Sa munisipong ang tawag naton nga Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kabalo naman kamo maka-aksyon nga ito na istasyon. Diri namtang kita sa Will Rose Building, Corner Burgos, Locsin Street, Bacolod City. Diri sa may syudad sang Bacolod, ang capital sa Negros Occidental. Ang inyo dala makitaan sa may barangay Talok, Bagos City mga ka-aksyon. Amo nang ato naman nga transmitter. Ang radio frequency, tandaan sa Aksyon Radio Bacolod is 684. Aksyon Bandiya sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan na kanaman sa Aksyon John Diaz. Dari kita sa aton mga Pangulong dinalaan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinalaan.
Ano ba mga balabalita nga dapat ninyo bantayan diri sa aton nga pagpangalagad? Diri sa aton tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Check naton karon mga ka-aksyon. Base may mga detalye na ining nagluntad nga shooting incident. Sinigidamang hapon feedback diri sa aton. Dira sa area sa Barangay Alihesa. Sakop pa ni Police Station number 7. Ibalo naton ang detalye sinidiri ang impormasyon nga aton na baton diri do mga barker ni Blacono. Nibla nga tawag pasahero sa mga dipasay nga salakyan diri sa may syudad sa Bacolod. Ini nagluntad man nga shooting incident. Sa ibang pang balita lokal, Pamilya Lizares, interesado man nga bariga ang ila propiedad sa Barangay 39 para sa housing projects ng administrasyon suno kay Councilor Gonzales. Kabalo naman kita makakson nga kahapon sa interview kay Kapitan Jude Salosada sa Barangay 39 inadragaling ang lote na mga masulog sobra isa ka hektarya ginapanagiagin man sa nga Pamilya Lizares ang ginatiniran sa karon sang masulog sobra 150 ka mga pamilya. Tingin na ka ang awa sa tion nga magdesisyon na ginman ng pamilya kung may mga notice sa sila naliligad nga nabaton diri mga ka-aksyon na nagapahibado sa ilang amat-amaton ang pag-vacate sa mo mismo nga lugar at is good development ini para dira sa Barangay 39 nga apektado do puro katiling uno ni mga ka-aksyon para man may ara sila sa permanente nga matiniran. Hindi na diri pinaka-rekomendasyon gid sa local government unit is either magpatindog sang on-site housing. Di wala pa ta kabalo kung ano yung agreement sila diri mga ka-aksyon kay tik wala mo rin development sila diri dagko gini posibilidad nga mapadayon dira ang proyekto nga pabahay sang administrasyon mga ka-aksyon diri sa Bacolod City. No? Sige, let's check later on the detalye sa niyo po naman ka-aksyon Dale Salazar. Sa mga balita nasyonal, Department of Health ginpayag ang Pilipinas na ka-align sa travel advisory sang CDC Central for Disease Control. Mag-amay nga Marcos, kay nasa nga nagpa-second booster shot kontra sa may COVID-19. Isa ka tiglawas sa isa ka party list ang nagtaghol na naman kontra sa ABS-CBN kag TV5 nga deal. Si Tiyoy nga naligad pa, kongresista, nagpapili senador na batsagan nga dumapugday, naguntat, subong nagbalik sa kongreso, o ara na naman, nagtaghol na naman. So, hindi tanto ka-move on ini si Representative Marcoleta, no? Kung ano ang mga sitwasyon sa lidri mga kakson. Kay ti ginsunod ito kaning ilang mando diri sa NTC. Ginsunod nila gusto. May ara pa sila nga mga legal nga mga ginapang-isyo. Totoo doon, wala agad sang legal violation ining kompanya. Political issue, may ara siguro. Aksyon John Diaz, balita na patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:18 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad. Ining Action Reports Afternoon Edition. Miyerkules kita nga presentation Agosto 17, 2022. Subong hapon liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinaka mga bago madalag ko mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters. Aton Action Correspondent handang-handa na nga magpatpat sang ilang mga balita. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kanginan, Aksyon John Diaz. Doon kita na size ang takna, subong nga gabi. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:19 na. Hindi na kita mo gayang pasong panahon. Ibalo nato ng pinakaling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod mga ka-aksyon. Medyo magulog-aluumo na naman ang kalangitan. Ara na naman sa do kapon ginpapulo pa huwaya lang ta. Sumungad labo, dumahingagaw na naman sa siguro na dumagabunok na naman ang ulan. Pero ba doon binaton, kamusta yung sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod? Check nato ng ato naman nga Patrol 1, aton nga Bravado Patrol. On board, I guess, si Aksyon Eden Aboso, no? Iyasubong kay Miyerkules mong Manon tabi, kamusta ang paglibot-libot diri sang patrol ng mga lugar diri sa Bacolod City nga medyo masukos ako ang dalanon kung damo pa diri balas ang mga traffic areas.
Kaya na nagbiyahe ko kadto sa may libertad nga porsyon, aporting traffic. Pwerte gid kabugat no, mambali Sir Bobby Munoz ganiyo gaulan na to kuno Streetside. Dribis Bacolod City naman, kamusta ayhan ang lakat sang panahon? Maulano na gid ba ang panahon sinidre? Sige, check nato ng pinakalang sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod with Action Eden Aboso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Eden, mayang hapon. Ari naman siya. Ara naman. Ari naman siya. Pero tinagbubo na gid, o kung wala pa. Ate, matamat na lang. Matamat na lang natin. Ang kaya daw hambalya kalaway. Bilang buko-buko. Kaya matamat po yung nanay. Kuabuilo. Taga-aya pa ko nung sensa ang mga ka-aksyon nato ning telesingo na sibuang tingguluwa sa opisina. Taga-aya pa ko nung sensa nga makahinagaw, nga makapuli. Kiti iban wala ka preparar mo, no? Kabudlay yun ating iban daan, wala na karaskalduhin na sa aton. Wala ka Roscaldo? Isa kayo ngagaw? Wala kay nga, Rascaldo. Tidas mo naman ko nung August 17. Kadamo sang isa pa to kaldero bilin kay na Roscaldo ni Jo Mario? Tiyang tunga, hariti kay Papa. Sana all. Ipanyapon ko nung namon. Panyapon niya Roscaldo? Paano ni ko nung namon ni Nito ni Tesang Guro sa Iloka. Ti may pares ng itlog? Oh, no! Singa, araw ka daw, wala na. Pwerte. Preparados papang sang Roscaldo nyo gali, ha? Oo, ikigaulan-ulan na. Para hindi na kami manaog. Pero makapanaog, kami niya ito bidugay. Kaya pakadto kami sa bypass operation sang police station number 3. Pero pakaronan ka na makompleto, takaroon nagkalye, kaya pakadto pa lang kami. Anyway, sa Sinjan, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, of course. Kada mo, isang mga nagabiyahe, gyapo ng iban, ang inuntap nanay para maladlad ning tabon din nila, bala sa jeepos kilid. Ang tawhay, ang tayuyon, biyahe, ang mga bago na, bala nga mga salakyan na kay tiba. Naotod ang linya ni Action na Eden. Siguro actually nag-travel sila nagabiyahe sila mga ka-aksyon. Pakadto sining isa ka respondihan nilang bypass operation na naman. Pero ting droga diri sa may Bacolod kag Negros, no? Nom na ni katuig, no? Gid ka ubusan, ha? Balikan nato nabi ang signal ni Action Eden Aboso. Dugay-dugay, sino nga ton nga IT daw? Sino? Si JM Subong Jote. Mo Subong? Sige, balikan natin sa Action Eden. Action Eden? Daw may kuwan sa ako now. Doon may nagkatsangaw sa imo? May nagkatsangaw. Ano naman? Inulan daan po. Katugnaw sa panahon. Pero sa nahambal ta na action dyan, amat-amat na nga sinima ka-action, ginagapauli. Kag medyo traffic naman ang dalan. Kiti tanawan, ibalaw, miskan tunga dalan. Basta magambal ang pasero gani man pundo man ang jeep. Oo, gani. Bisan tunga dalan, wagi dya. Wala ka pahigad, ilabi na mga, hindi ko na lang pagyambal nga, ako ano nga mga ruta. Oo, pasiminan na sila kay Papang, kasi Papang lagi na makatudlo sila mong. Ang ulo, bala makapahigad, okay na. Pagpanaog sang pasahero, kung may nagadot-dot man nga mga salakyan nga nagadali man, pihugit. Hindi kay kabalok Action Eden, do mga ano sila kung mong your order is my command. Pag ang baka pasahero, noong naog ko, bisan alas doon asandalan pundoy kiniya. Wala sa kabalong, kuhan niya na cargo di konsensya. Yan yung pagpanaog, kag madula ang tudlo. Oo, amo na dapat, dala sa mga driver. Pay gagid kay kadelikado na kibot ka gulping kasunod si mo yaga agonos ang agi gulping lang pundo dala lang alang pa sa arang-alang nga lugar. Pagambal ni lugar sa lugar lang. Sa lugar. Ibutang nga ni sa lugar hindi kay mapundo dayon. Mo na. Kay iba niya lain mong. Correct, kagabudlay ni action dyan. Kag na-notice naton amot ng kung kaisa daan mahambal nga hindi na pwede parkingan. Galing kami mga tiga-ulo, nga dira nag-parking, tapos magsigi ka reklamo, nga ka-traffic sang dalan. Nga hindi na gani pwede pagparkingan, galing kay Tiirason kay Gaulan. Aril ni tupad ang kantuan, ang iba naman niya, ang iba gani, diri mo nag-parking, ate ko, amo na wala kita ni chance magkampiyon.
Kay mga pasaway na lang tanan, no? Pero ti halong-halong lang yun sa atin sini mga ka-action sa uy, may naglupok. Daw nakita gito sa live, may poste nga naglupok di sa May nag-i-grab. May nag-i-grab. Kita ko gino. I-grab. Sa ulunan sang pure gold ampe. Oo, nakibot ko. Kaya nagatanaw pa ko daan sa piyak, di nga tigulang, nagayaw-yaw sang iyang driver, kaya wala pa sa gali kapungko, nag-arangkada. Kaya ang tigulang na tipalo pa, ay ano man yung ginadali ni nila man. Ang kalma-kalma lang, kay para makalambot mo kamo sa inyong destinasyon. Kay kabalo ka action dyan, ka budlay daan, kadali ang tanan, especially kung ulan-ulan, mo makalambot, gig ka muna, basta slowly but surely lang. Kag hindi magsigi kasulay, kay ti ang trangkaso, ka panamit na magamon ti ka budlay daan, subong magpa-hospital, kay pagyapor ang mga swab-swab, action dyan mo. Ti hindi na iya madali-dali nga mabayad ka, mapagwa ka sa kwarta, nga mo ni kadako. Kay para mapaswab ka pa, mapalibog ka pa, pakulba ka pa, kay basi magpasitive ka, kag madugangan pang imo sini nga ginabatsag. Believe man ko action dyan sa ato, ni wala mga food carrier services ni Blas. Kay bisan ulan, init, sige gyapon ang ila sini nga pagtrabaho, kisa ginayaw-yaw pasang customer nga kadugay mag-abot, please bear with them. Kay iti syempre nag-ulan-ulan, kay ginahadlungan man nilang inyo sini nga padala. So, intindihanay lang yung tanan intindihanay lang sa tanan nga oras, kag dapat hindi gin magpasingit, especially sa mga motorista, tada nga nagamat-amat naman traffic ang dalanon, especially action dyan sa Lacson Street. Diri na lang kami yan, papang nag-agi sa may Banago, lusot diri sa Taytay Bata, para makahinagaw kami diri sa may Barangay Bata. Ti sa mga ka-action tada nga nag-ara na subong nagatungtong sa Lacson Street, bawte. Bisan may traffic enforcer kag traffic light si palawigan ni Vidinyo pasensya kay man medyo bulubugat ang dalagan sang trapiko. Say man sa may Central Market kag sa Tubang wala action dyan sang Cathedral medyo kuan-gid kabudlay gid maglusot-lusot, especially bisan motor gani na budlayan maglusot-lusot bangod nga bumper to bumper na ang dalagan man sang trapiko. Stay safe mga ka-action, kag dala sa protection sa lawas, kag halong gid sa pagpauli. Para karon action dyan sa detalye sining bypass operation, pagbalik report na lang naton, driman sa imo palatuntunan. Observation report, halin sa patrol, action Idinaboso. Una sa balito na sa action sa Bacolod, action radyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Salamat gid sa report ni Action Eden na Boso, Action Radio Philippine Standard Time na 5:28 na. Action J, si Action J mara. Check be, basi may lalawagon tada nga result. Mera, gay ko dabi wala ko di kopya Mayo ko tada Action Oliver din basi may intro tada. Gay ko dabi Action, and then ang recap tatubla, ang sa kagina pag hindi lang nga ginlawag. Basi bla bla kabating iban. No, ay lawagon tanabi ang aton ng mga winners. Standby, lawag kita sang winners para sa naman nga dakop ka, daog ka, roleta promo, no? Diri sa Action Radio Bacolod. Okay, sige. May introduction, Oliver. Sige, sulod! Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Action Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Ari na! Sino ayan ang aton nga mga tagdaog? Number 6 ko din, ang aton nga winner para sa sining nga oras mga ka-action sa aton dakop ka daog ka roleta promo. Aton nga winner for today is Ednaline Del Prado sang Barangay 36, Purok Sunshine, Bacolod City. Suliton ko, congratulations kay Ma'am Ednaline Del Prado sa Purok Sunshine, Barangay 36, Bacolod City. Ikaw subong ang aton nga winner para sa dakop ka daog ka roleta promo sa Action Radio Bacolod. Kadto ka diri sa estasyon, was guro sagay nga agaw ka na lang din kay ti alang-alang na ni, no? Ang
Alang na ni sa oras. So nga, ko di buwas aga. Ulaton ka din namon, kadto ka sa istasyon, patiyog ka sa ruleta dere, para mabalanta ko na ni mga madagaan. May arit din nga prepara na nga daan, pwede mo madala puli, isa kasako bugas. Ang cellphone, ari naman. 1,000 ka pesos, ari naman. Gift check, do mga 1,000 ka pesos, maning gift check. And then may ban pagidri nga mga papremyo, appliances. Basta hindi lang dala si Marnie, no? Appliances kagiban pa mga kaakson. Pwede nyo gid matag-andri naman sa dakop kada og karoleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. Ang mga nagdala og kay nasa ngaga, nalawag naman ni si Marites Villa. Si Marites Villa, dalas ang Masilunundon, Barangay Punta Taytay. Nasa ning winner kay na, and then kainaman sa ngaga si Josefina Induma, sang Bayanihan, Barangay Banago. And then, sang hapon ni si Iris Perolino, sang Sabes Villamonte. Kay na-claim na niya ni Judy Gamboa ang iyang premyo, do gift check bilang 1,000 ka pesos, sang Purok Pahila, Barangay Punta Taytay. Si Action Ann kay na nakalawag man. Nakalawag si Action Ann kay ginano nalawag niya eh. Si Jane Bainosa, sang Active, Barangay Bandalagan. Winner man ho? Pertete, claim nyo din yung papremyo diri sa Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:31 na. Sa aton nga pagbalik, iba na nato detalye sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Para maka-aksyon ng regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3, hindi maka-aksyon na may dako nga mabulig sa pagpaganagan sa pagtugas ng type 2 diabetes si baratian kag komplikasyon sa nisa. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo tungod sa... Good afternoon sa tutanan nga mga online viewers and listeners. Basahon tayo mga mensahe nyo dre. Nagapatamyaw dara. Good afternoon kay Angela Gayondato Castillo. No? Mayang hapon, Pusada Cirilo, mayang hapon man. Action John, pamati nanda ko ng tropa sa Litsunan. Oy, sa Litsunan, nagali, tani malabagan man ko sa promo nyo ba? Oy, sige lato-laton ta kay basi bla isa ka sa mga tagdaog. At least makaklaim ka diri sang premyo mo, no? Pwede mo gid mabato ng imo pa premyo diri sa Aksyon Radio Bacolod, no? Afia Kim Iriman, good afternoon man dira sa imo. Ma'am Ara Sinoro, good afternoon. Kamusta ma'am? How are you there? Sir Melilo Ligo, good noon. Aksyon John, happy 53rd anniversary. Thank you gid, no? Happy 53rd anniversary na nato nga mga ka-aksyon. Sir Ray Flores Baryoga, good afternoon, Aksyon John, kag happy 53rd anniversary sa Aksyon Radio. Ma'am Trixie, uy, nang nonalin, kamusta ka? Wala ka rin kayo na kalusot sa amon, may medical mission kami di kayo na. Gamon ito, kagabiyahe ka from Bayawan to Dumaguete. Halo naging pagbiyahe, no? Kagawad Imbong Dio Campo. Good afternoon, Aksyon John. Padayon kami nga nagamonitor sa ARB. Angela Gayondato Castillo, happy 53rd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Monitor lang ko sa radyo sa Bangga Tutong Uno sa Filisa. Oy, may hapon dara ha. Sir Eddie Laus, no? Good afternoon, Aksyon John. Ari lang kami gapon yan ay sa Belco no naga-monitor sa may Victoria City. Si Sir Eddie Laus. Sir Bobby Munoz, kamusta? Good afternoon. Sir Roland Swange. Good afternoon, Sir John. Watching from Buena Vista, Rizal. Pontevedra. Oy, taga Pontevedra. Gali ni Southern Negros man si Sir Roland Swange. Ma'am Marivek Hegan Talavera. Oy, nag-ano ako? Ma'am Marivek Hegan Talavera, happy 53rd anniversary ko. Nag-monitor sila always sa Ascended Tabayag, Talisay. Oy, sa mga taga-Tabayag, Talisay, dara, may mga kupon na kamuda. May mga kupon kamuda sa aton nga promo. Congratulations sa tanan sa ARB kasi sa tanan nga staff sang ARB More Power. Maricel Lumawag. Leo Great kuno sa kay mama. Happy birthday dara kay Mama Merta Hian. 56 na siya. Oy, very young pa, no? Happy birthday dara sa inyo. Kamusta dara? Sir Ma'am Veronica Santillan, Manukan. Hamayang hapon dara sa imo. Ma'am Rosine Santialocsin, good afternoon, Aksyon John. Nagapamati gid sa Banago. Taga Banago, may winner tabla kay nang taga Banago. Taga Bayanihan. Si Ma'am Josefina Induma, no? Pakigreet lang kay Nanay Mary Swange, ga-monitor subong sa aton nga programa, diri sa Aksyon Radio. Good afternoon dira sa imo, Nanay Mary Swange. Ma'am Christine Minyes Villalobos, good afternoon. Aksyon John, happy 53rd anniversary dira sa Aksyon Radio. Kuno? Ang bali Ma'am Rosine Santia, ginatamyaw man anniversary ka Aksyon Radio. Ma'am Homa Lamina, good afternoon. Ma'am Jenny Solgon, good afternoon, Gid. Ay, Ma'am Ana Sinoro, wala ka gid diak kupon? Basi makahapit ka sa amon istasyon. No, one time na makalagaw ka. Kadto dia. Ma'am Sir John G. Balasabas Moreno. Mayang hapon listening from Atimon, Tanawan Kabangkalan. Oy, taga Tanawan Kabangkalan. Palagtamyaw sa family Moreno, labi na gid kay Ponyong Moreno, kag sa iya mga kabataan. Oy, good afternoon dira sa inyo ha. Ma'am Evelyn Pomoseno, mayang hapon man, kamusta? Happy 53rd anniversary ko no, more power to ARB. Sir Alex Montesa, good afternoon. Good afternoon dira sa inyo. Kamusta ka mo dira? Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon man. Ma'am Jinky Dialagdon sa Arizona, USA. No? Maayong hapon sa inyo tanan. Sino pa diri? Si Justin Candelario. Kag ang ano dira, no? Si Isabel Binares. Nagapa-greet sila ho. Pa-shout out kuno, shout out dira sa inyo nga duha. No, kamusta dra pagtutok sa klase kay nagasugod na ang klase. Sige. Happy birthday kay Sir AC. Ang replido ni AC Suela, no? AC Suela co-teacher naton sa UNOR. Sige, standby. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka,
ka Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures.
Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. John Diaz, balita nga patas. Action Radio Philippines Standard Time na 5:46. Pabalik diri sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. This time maka-action check natin anay si Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Station Number 7. Nagpadala na siya sa aton sang report angot sa nagluntad nga shooting incident. Nilaligar shooting incident kay na maka-action diri nagli sa area sang Purok Katilingban, Barangay Alihis sa may Bacolod City. Along Alihis Road lang man ni sa maka-aksyon. And then, dra na sa tubang sa isa ka establishmento. Let's get the details straight. Gikan sa hepe sa Station Number 7. We have Police Captain Elmer Bonilla. Sir, good afternoon sa Action John sa Action Radio. Hello, sir. Good afternoon. Hello. Sir, good afternoon. Kamusta, sir? Yes, Action John. May maulanon nga hapon sa tanan nga pamati sa Action Radio subong sundan. Sir, may isa ka ina ka ginalagar shooting incident nga nagluntad along area sang Katilingban. Ano sir natabo, sir? Ayos Action dyan, no? Bali mga alas 12:30 sang hapon nagtawag diri sa aton ang headquarters kay may alleged shooting incident na natabo diri sa area sang Purok Katilingban, Barangay Alihis. Sa din involving isang duha ka mga barker. Okay. So, sunod sa aton initial nga pag-ger sa crime scene, natumo dito nga iningo ka barker nung nagabulos-bulos ni sila na pataka sa pasayro dira sa tubang sang isa ka commercial establishment nga bungbong. Pag may gasolinahan dira. So, nagmuno ni kunong biktima nga siya naman mabulos kay para maka-income siya. Okay. Pagkaling kayo dito may previous ng slab nga tima-tima na may heated argument na. So, as alleged kuno sang biktima nga nagpuli ni kunong suspitsado nga si Rick Tanyap. Ginsulod niya sa istoryahan ng kane. Galing lang kay pag kumprontahanay nila, dumugay nila dito sa tubang sang isa ka sang sulod sang Purok Katilingban. Guway sa kuno kabalong nga may dala na di galing na pinggan ni suspitsado. So, ang biktima may dadid na niya ate. Siguro na overpower isang suspitsado pag accidentally basi na pitik ng pinggan. Ito ka naman pinggan wala isang safety. So, ang biktima ni Action dyan na igon ni siyang walang kamot. Ang ato niya mga medical attendant tagaan man isa sang initial nga medical attention. Then, nag-wait pa kami sa isa ka hospital kay hindi sa pagpatulong kay kita sang Corazon Doctin. Okay. Kay buta na kuno sang mga pasyente. So, nagtawag pa to ang iya ka Alihis pa na nga medical team sa BAMC. So, dito ay indala dito sa BAMC para matagaan sang sang pagtatap naman ako dyan. Sir, karoon ko na buot silingon, wala ay natabo nga gintayaan anay isang suspect ang biktima sang armas. So, wala man. Pero ginaalit niya nga gintutok ko sa ulo. Galing kay ginaagaw niya. Pero magwa man siya ako nakindyan sa aton nga
investigation after nga makagawa ng biktima kay identify naman niya suspitado. So, Okay. depende na siya kung ma-file sa isang complaint against sa suspitado kay paray naman na sila kag same lang nga trabaho. So kung magreguan na sila dyan. Okay. Sir, buot siningon, isa sila ka lugar, isa man, pareho man nila nga trabaho nga duwa, mag-abyanay man ni sila nga duwa, pero hindi sila himata, yan, no? Hindi man, hindi. Okay. Ang suspect, sir, nadakpan or nakapalagyo? At ipinabot nato dito action dyan, no, ginsulod ng balay isang suspitado, nakakandado na ni siya, so nagkanda kita sa hatpur, so galing kay ang suspitado, so no sa iya nga utod, nagpalagyo na. So, gintagaan naman to minsaya nga utod niya surrender sa pulisan para matian sa kapulisan naton ang iya side kung sino man bala ang iya sang sining armas. Okay. Iya man ni bala o kung iya sang biktima. Para ma-clear niya ni kung ang armas iya kung sila nga ma-file sa kaso pero kung hindi na iya basta mahigway pa sa sang nasambit palang akusasyon sang biktima. Pero sir, ang armas na-recover? Na-recover ni nato na improvise unang paltik lang armas. Ari ko bang takot sa diya sa ating kapulisan. Sulpak na, sir? Pingan. Pingan. Ang ano ya? Ang bala, may ara ka mo recoveries? Way na to na-recover niya yung slug, no? Pero nabili ni sa Pingan ang iyang empty cartridge. Sa caliber 38. Okay. So most probably sir, ang motive sa Nedri, ilaman da away siguro yun, nagaway sa pwesto. At yan mo na, agaway sang ilada paningitanan, kag may previous silang tema, siguro napuno na. So that's why nga nag-trigger ang pag-ilinaway nila kagina. Sir, karoon ko lang din nga ospital subong ginabulong ining biktima nga si Rodney Arevalo nga lang niya sir, no? 59 years old. So para ito sa subong sa PAMC, sa emergency pa ni sa subong kay hindi man ipata lang iigo kasi kung depende pa ni sa aton nga mga doctors kung i-confine sa dress hospital or outpatient outpatient. Okay. Sir, sinong suspect si Nedri sir? Na-identify nyo, di ba? Na-identify na niya ang suspitado ni si Ristan Yap ni Action dyan. Okay. And then ang victim si Rodney Arevalo, no? Anyway, sir, thank you so much for information. Good afternoon dira sa imo. Yes, Action dyan, no, madaming masalamat. Kasi kung may mga himata sang suspitado, kung hambal ko gina, ongoing natin hatpuro sa operation sa suspitado subong. So, basing-batian nila, pumagi diri sa Action Radio, pwede nila pasurinder nila nga himata Action dyan. Oo, kadto lang sa may Station 7, or kung gusto nila diri sa Action Radio sila magkadto, dulong talan sila sa Station 7, pwede man, no? Correct kita Action dyan, bisan din sa barangay, Action Radio, kung sa aton mga pulisan. Sige, thank you, good afternoon, sir. Yes, Action dyan, may hapon kagsubong man sa tagpalamatin sa Action Radio. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Aksyon Radio. Nabatihan si Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe ng Station Number 7. Angot sining isa ka shooting incident nga nagluntad alas 2:30 sining hapon diri sa area sa Puro Katilingban, Barangay Alihis, Bacolod City. Maulat-ulat na niya kay ti ginahingyo pa sa kapulisan nga magsungka ining si Rexan Yapa, 49 years old sa Puro Katilingban, Barangay Alihis sa mga otoridad kay para maklaruhan niya man ang iya nga bahin kuno gid na matudtuod nga natabo sa nagluntad sa nidri nga komosyon na nagluntad sa pagkalutang sa ning kay Rodney Arevalo, 59 anyos mga kaaksyon. Aksyon Radio. Pasensya kini Kagson Dela, Kagson Eden, dili kita pasalamatan naton anay ining aton nga mga kabuliga sa ginpadagay naton nga medical and dental mission. Sa damo gid nga salamat sa Provincial Health Office headed by Dr. Ernel Tumimbang, sa doctor and medical staff sa pagpatigalan kay inasan dispensing, sa Bacolod City Health Office sa mga doctors headed by Dr. Carmela Hensole, kay Bacolod City Congressman Greg Gasataya, sa dental bus kay ina sa pod sa mga dentista kag sa mga staff, sa 303rd Infantry Brigade sa nga Philippine Army, no, nga nagbulig man kay ina diri sa aton nga pagkuha sang vital signs kag iban pagid mga kaaksyon. And of course, thank you so much kay Mr. Ian Lo of Negros Grace Pharmacy,
Sa bilog nga staff dira kag puwersa sa Negros Grace Pharmacy, kay Attorney Mark Steven Mayo, kay Mr. Marlon Soridom. Thank you man kay Mr. Ricky Enriquez ang Sincere Drugstore sa Converge kay nga nag-display dire. Converge nga ilang display, no? Kay Sir Almer Morillos ng Godfrey Enterprises. Of course, thank you so much kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Kay Mr. Fernandini Cuadernal ng Elephant Pharma. Kay Bacolod City Councilor Israel Salanga. Sa Barangay Health Workers ng Barangay Panokoy. Sa atong tanan nga mga OJT, no? Sa atong game patigan nga 53rd Anniversary Medical and Dental Mission. Happy birthday kay Dudes Salazar. Birthday man subong nga adlaw mga kaakson. Magkabalik ang Action Reports afternoon edition pagkatapos ginamang sini. Grow Rich Virgin Coconut Oil Capsule. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kon hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang ng presyo. Akso Radio Philippines Standard Time na size 1, mga kababainan, kalalakinan, kag katunga-tungaan sa pagpolisi nyo tag sa kamapuli. Ang pinakabago ka pinaka-effective. Ang Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Akso Radio Philippines Standard Time la size 2 na. Napo na kita sa manahon mga kaakson. Salamat gid sa inyong pagpag-iupod sa inyong hapon sa lawat happy 53rd anniversary sa Aksyon Radio Bacolod. Kag inyo na batian ang kabusang nga pagpangalagad sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition Miyerkules kita nga presentation Agosto 17, 2022. Salamat sa aton nga Patrol 1, Brabado Patrol, Aksyon Eden Aboso, and Aksyon Papang Nixon Tahom. Aton nga News Center, Aksyon Undefensor Lisay. Dili naman sa aton nga Studio A Master Control Technical Side, upod naton sa Aksyon Oliver Pason and Aksyon JM Baikin. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition, podcast Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon Undefensor Lisay. Kakaroon sa Aksyon Firing Line, with Aksyon Art Tayhupon. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubuo kon kabudlayan man. Hindi ini ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! E3 Payo. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo.